Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:57. This time check is brought to you by ACS Stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Good morning sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita. Hoy, kumusta kamo? Masuki namon nga matagpalamati sa kanginan. Agosto 8 tuig 2020 kitang presentation. Aksyon Hotline. Kumusta na ang matagpalamatitang nga nagatutok hindi lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod, kundi kutob balabutan sa katon broadcast kag nagamonitor man via online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio, mabatian kita o kung ang aton sining nga program, bisan din ka man nga bahin sang kaributan, pwede gi kamo ka monitor. Bangod nga hindi lamang kita on air, kundi ara man kita available sa online. Sa mga Ilonggo speaking kag mga Ilonggo nga mga OFW, din ka man nga bahin sang kalibutan, mga domestic helper, OFW, halong gi kamo sa inyo tagsa ka mga lugar karon nga ginatinira. Ang aton pagpanamyaw sa inyo tanan, welcome to the show hasta kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Anong madalag ko nga mga balita nga aton natutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? Ang publiko liwat gina-remind naton, actually gabi na nagwa ang information gikan mismo sa Public Information Office nga nagapaybalong na permahan kag may ginpagwa na si Mayor Evilio Bing Donadia nga executive order nga mo ni siya ang basis para sa panibag-o o kon implementasyon kag adjustment, no, amendment sang ginapatuman nga curfew ordinance diri sa syudad sa Bacolod, na kay tay nagligad to nga adlaw
ang iban nakita nila sa mga post, hindi lang diri sa Aksyon Radio, kundi ara man gani sa PIO, angot iya sa ginhimo nga desisyon sang City Council nga naghatag sang otoridad kay Mayor Leonadia nga maghimo sang desisyon kon parte sa eksakto nga tiyempo or oras sang curfew sa siyudad sa Bacolod ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Discretion sang alkalde bangod man subong nga tiyempo ara kita sa krisis. Ti si Mayor Bing na lang ang ilang intugyanan sa pag-decide kung anong oras ang umpisa sang curfew. Now, diri sa Bacolod City, based on the ordinance iya nga pirmahan, ginpagwa sang o kung ang ginaprubahan sang council, nagligad to kundi ang matabo may mga template nga ginbutang ang city government. No? Halimbawa, sa tion sang MGCQ, sang ECQ, abay ara sang specific time, sila nga ginarekomendar nga mo nang dapat nga sundon sa idalom sang curfew ordinance. Aksyon Hotline. However, nabutang dito nga ti may ara na sang puderang alkalde, especially sa pagligwat sa specific nga oras bangod kay kabalo ka sa tiyon sang krisis kung ipaagi mo pa sa proseso nga ang council among mag-approve or ang konseho among mag-approve iya sang isang kaordinansa kag mag-amindar damo nga mga proseso ang dapat sundon. In fact, pila gani ka councilor ang nagambal siling nila nga may mga publication pa, may pagasundon pa ina nga magkasuguan antes magpatuman o galing tiari kita gani sa tiempo sang krisis subong. Aksyon Hotline. Amo ining rason kung nga nagpapanaog ang alkalde sang Executive Order number 52 Series of 2020 Implementing City Ordinance number 934 amended by City Ordinance 927 and setting the new daily curfew in the city of Bacolod from 8 p.m. To 4 a.m. Saan mo umpisa? Buwas na ina. Now, for 2 weeks ini, meaning mga 15 days, umpisa buwas, Agosto 9, kag Agosto 22. Aksyon Hotline. Amo ina, no, ang bag-o subong kag mag-umpisa o pag-umpisa sang ipatuman nga curfew diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Balikan ko na karon dugay lang ko na ang pila ka mga reaksyon sa naglain-lain ni sektor. No, ang publiko bala subong aware sila nga mo na ang bag-o karon nga set up sang aton sining curfew. Amo na nang bag-o nga set up sang aton curfew ti ibaluon ta na karon sa patrol kay nagalibot siya kag tandaan ta mga kaaksyon nga buwas nga adlaw man mag-umpisa ang pagsira sang mga merkado. Na pagsira sa mga merkado sa Bacolod para sa pagpatigayon sang disinfection. Aksyon Hotline. I-check ta lang nagkaroon dugay-dugay. Aksyon Nelmar, liog lang ko kay Sir Frank Carbon, i-dial lang liog ang iya sining numero. Plus, istoryahan taman karon dugay-dugay uyang Bago City. Sa bilog nga record sang probinsya ang Bago City, amo ang may pinakamadamo, no? May pinakamadamo nga kaso kag active cases no sang COVID-19. Aksyon Hotline. Sabi no, damo ang Bago City kag may ara man sang ipatuman ng alkalde no, sang Bago City nga pag close temporaryo sang ilas ni nga merkado, paistoryahan ta karon ng ilas ni nga alkalde dra. Aksyon Hotline. Kag pila pagid ka mga development ang good news kay may ara ang development nga bangod pwede na
magkabalik ang operation o natalana nga magabalik ang operation sang outpatient department sang Corazon Locsin sa palabuton nga Miyerkules, na? Kaya nagligad to temporarong gipauntat ni bangod nga sa nagluntad man nga pagpositibo sa pila ka mga medical workers, nurses kag doctor dira sa Corazon Locsin. Aksyon Hotline. Ibaloon talang karon ang mga detalye pag isinadugang kag update man sa nagapadayon nga SAP Digital Distribution. Aksyon Hotline. Alas 8:06 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga minsay sa aton sining chatroom dira sa Facebook page sa din arang link sang live sang Aksyon Radio Bacolod sa aton sining live broadcast. Pwede man ka mo makapadala dira sa bahin sang YouTube. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa nasiling ko nakaina, tibwas na mag-aumpisa alas 8 sang gabi ang pagpatuman sang curfew diri sa Bacolod under sa sining bag-o nga ginpermahan, ginpagwa nga executive order ni Mayor Bing Donadia. Now, nagligad to naka-mention ang hanay sa mga negosyanteng they are willing to cooperate with the city. Bangod nga, di sila mismo concerned man about the health situation and the problem nga ginadala sa aton sining COVID-19 nga nagapadayon sa gihapon nga nagataas ang cases diri sa Bacolod and Negros. And worst, damo gagamat-amat na damo ang local, no? Ang local cases o kung local transmission. Mando sa alkalde sa executive order until August 22, no? Ang pagpatuman sining nga curfew. Online sa hotline. Ang joining us over the phone is the Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Let's have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? Good morning. Oh, Art, I'm good. Thank you, Gid. Ikaw, I'm sure you're good. Okay. Go ahead. Thank you man, sir. No, okay man lang kami diri. Pero i-check ko sa imo ay tiara na may ara na sang ginpagwa karon nga executive order ang mayor starting tomorrow 8 p.m. na to 4 a.m. ang implementation sang curfew for Bacolod City kag ini magalawig tubtob Agosto 22. What is the reaction of your group? May ideya na kamo sini, sir? Yes, ako. For the last 2 days, galo istorya man kami kung siya ikuanin na no abing kuan reaction. Ti kalabanan sang member namon di lang kalabanan tanan halos nagkonforme praxling nila. Kung ang ating cases, sige dasig, according sa mayor, 100% ang increase siya, no? Para sa info yan sa manamon. Meaning, grabe, as you mentioned, ang not only ang mga LSI o OFWs nga nag-aabot but mismo ang aton mo local o community transmission puwerte kadasig. Isling namon siguro ang kabay pa or gurong dako ang bulig sini kung buhina naton ang lagaw sang tawo. Oo, labi na gid kung gabi kung what kakinanglanon magguwa da hindi ka na lang magguwa, no? Oo, as we said, we will submit, we'll subscribe. Kay saving lives is paramount, no? Than preserving jobs. Okay. Pero kunami man, kay ang executive order, gasoline man, nga kung night shift ka, extended ka man. Example, may ara kami kompanya, nga gadali-dali obra sang mga konkreta nga poste. Nga mo ni ginaladlad para bla sa aton nga kuan. Communications, kani nga reklamo ko dali siya dugid. Tigisan lang, may two shifting na sila, may day night shifting, kay ginahingagaw ng obra sang poste. Okay. Mayo ka exempted la, may ID lang sila, siguro gamay nga papel da, nga the night shift. Kami man, no, I think daw gintagaan mag sa mayor, nga atong kompanya nga luyag ka mo mag-second shifts or night shifts, allowed ka mo, especially kung may mga PO ka mo nga ginalagas, no? Okay. Para at least ang amon nga mga promisa sa amon customer, maobra namon, kag maka-earn man do tayo.
So, naman, no? So, may give and take man doon tayo. So, mayo man. So, pasalamat kami kay Mayor. Naging consider yan na, no? Yung isa na mo nga beneficiary, gawa mo na ang poste mo night shift, day and night na. Kita mo na laga patindog ang poste. Sa kung sa kilidalan si night and shift. Para na sa telecommunication ta. Oo nga mag-improve ang aton di telecom sa Negros. So. Okay. So, anyway, until August 22, sigurado may mga preparasyon naman niya ang inyong hanay kung paano ka mag-adjust or paano ninyo ang approach kayo mo on kag strategy sa inyong hanay para hindi man matamaan sakit sa sining panibag-o nga mando sa alkalde. Tingin ang langid. Ito kang preparasyon namon. 5 months ago pa. Grabe, no? Atras banti mo kami, no? Buhin empleyado, buhin kuryente, no? Tanan nga necessary, wala na na'y gasto, no? Okay. Review ang tanan nga gasto, kinulan, parang man sa balay ta, no? Hugot-hugot yun. Pagkaon lang ano, ya. Hindi na lang kung hindi man ginanglan ng si Art, kinanglan mag-perfume, why perfume, ano yan, no? Why yan, daya? Daya, kung lipstick, why lang natin lipstick. Gani? Hindi na ni Hindi kami ang muna, no? Okay. Isa daw toilet paper, daw gasoline pa kami. Why na lang toilet paper? Tubig na lang yan. Sorry, bakit mega breakfast. You know, just to exaggerate. Okay, We really have to cut gidya tanan nga isa nga kuan. Amo nang imuk gabay pa sa balay amo na buhaton. Review gid tanan ng gasto. Antes pag-on kwarta kinanglano ni hindi. No, kung hindi. Kung kinanglan mo lang siya pero may cheaper substitute. Okay. Oo. Pero para lang namon empleyado, hindi man ginatamaan. Kaya, biskan dutay lang may dala. So, i-rotate man na namon ang empleyado nga hindi allowed sa night business. So, guro, mabuin-buin dutay, pero sige lang, basta may dala. So, kaya, of course, ang amon night business or day business, ting namon, why na reklamo kung mag-sling face shield na. Hindi na siyang reklamo na yawa ka mo. No? Pwede man ka mo kung hindi sinisang health section, di reklamo pa ka mo. Obrang-obra nyo daw po. Pasling face mask, social distancing. Kung wala kinanglan kapiterya, ikisa da pa sa kapiterya, kwaon, mga company kapiterya, kwaon ng mas, mag-istorya, mag-sigarilyo, hayawa. Linga mo, more kapiterya, balon ka mo sa inyo, balon danay. Inyo kubiertos, inyo baso. So, we've done a lot of things also on our own sa company premises. Okay. So then, the spread mismo sa company. You can do a lot gali sa imo company premises. Sa company premises, ara pa gali ang gas. Sige, tungod tiga tinipo ng imo tao la pinagid ko mang lunch break mo, no? Coffee break. We're doing a lot also to cooperate sa aton nga city official, provincial official, within our capacity, within our premises. Na mauntak man ang spread art. Yes. But gina-expect naton nga somehow may ara man ini-impact in terms sa inyo sining nga income sa inyo nga negosyo, pero kaya pa man guro, sir? Kaya pa man ginakaya gid art kay ang ato national government gahatag man bulig, no? Ang example, ang amon mga loan sa bangko labi na bil ko na kalanbang DBP, yung pang-restructure Manila, no? Yung consolidate, no? Ang tanan nga unpaid na mo nga interest group principal consolidate. Oh, sige. 5 years to pay na. 1 year grace. Okay. 5 years to pay. Di ko na daw nagkaginhawa ka man bala. 5 years to pay na extend ang imo kwan to the next 5. Karami man. Suppose may ara man loan nga instead nga gabayad ka subong between 4 to 5% a year, insay ilo ka to sa piyak na only 1 or 2. Dami man ang gobyerno ta national gabulig, no? Okay. Even in small businesses, Perhaan Manila, loan man, maayo man tanan and everything. Para just to keep the economy afloat. Going lang anay. Sige lang anay production, selling, buying, sweldo. Hindi lang mag-umta ka na itiyog sang kwarta art, no? There's a lot of things. Kay nang lang galing ipabalo, labi na gid sa mga micro kag small businesses kay kulang ang information campaign sa bisang aton nga nasa government financial institution. Kami na sini galibot sa bilog nga Negros, pabalo sini. Avail ka mo sini. Para lang nga sige ang negosyo, ang livelihood kag ang employment. Di basi rason nila dukan mi sila magala kalibot magpabalo ni kay basi matapikan sila COVID mo.
Correct, tama. Tingin buhat na lang na mo na art. Sang last, every Thursday kami gagawa mo na tapos na mo ng first, second, third. Last, nag-disaylo kami sa fifth, naka-untat kami sa fourth next week naman. Okay. Wala na lang, chong na lang Oo, pwede mangyapon. Pilit tanay kaming tanan nga mga representatives ng LGUs, ang Congress. Sa Zoom, sige mangyapon istorya. Araman ang DBP, Bank, ang Small Business Corporations, ang DTI. Yes. Pwede basta hindi harmugli, pwede kita. Aha. Hindi lang mag-surrender, no? Gani man. Sige lang, retreat, no surrender, sling nila ko ya. Aha. So anyway, on that note, Sir Frank, thank you so much for the time and please keep us posted kung may may mga development kay ti lawig-lawig pa ni ang atubangon naton nga mga challenges dulot sang COVID-19. Thank you, good sir, may nga gasi mo. Bart, ang nasling mo na nga dayo dugay-dugay pa na. Why namon hindi pa namon gani kinexpektar ang Disyembre nga mag Merry Christmas Gani man. Ano pag Mary mo ni kun why kay why naginunod ang bulsa mo pero ang isa guro nga dapat naton nga ikalipay di kon until December pag abot sang Christmas nobody among the member of our families ang maapektuhan ni COVID-19. Correct, Art. Dira lang tanay. Stay healthy lang anay, no? Oo, stay at home, stay healthy. Nga, pwede na matawag ta Merry Christmas basta ang atong kabataan, sawa, kag tanan sa pamilya ta, very healthy lang. Aha. Pwede na itong matawag nga Merry Christmas. Kung si Aksyon Fred sa langga pa, siling niya, why na sang pinakamaayo, no? Bangod nga, ang ikayong lawas, labi pa ina sa pinakamalahalon nga perlas. Correct. Kaya iniyang sa loob siyang bulsa, pwede na makita naman, madula mo ni, pero makita pa man. Kung kabuhi, hindi na guro makita liwat Gani man. Unless may resurrection ka nga matamu. Kaulihi. Sige. Sir Frank, salamat kag may agasimo. Liwat thank you man sa Chimpo Art. Mayong agaman. Aksyon Hotline. Now, ina sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, as a matter of fact, isama na sila ngagin imbitar sang komitiba no, ni Councilor Archie Baribad during the public hearing, ginkuhaan sa pila ka mga imports ang ilas ni nga paglantaw parte sa sitwasyon subong kag luyag matabo sang gobyerno nga mga measures, isa na diri amo niyo ang pag-imponer sang adjustment sa city ordinance in order nga hindi kamalukang tao subong kung kaysa nagakalipat na sang mga health protocol, nagapinagusto na lang sila, abi nila nagbalik na sa normal nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Abi baloon tang patrol, antes na Aksyon Alvin standby, apat lang ginikabilog, balikan ko siya ni short while, hibaloon ta ang sitwasyon diri sa palibot sa Metro Bacolod, kag abot may diya na ni ang publiko parte sining patuman buwas nga ordinansa. Diin ang makinig.
Alas 8:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time, katuanta si Aksyon Alvin Grava. Nagalibot siya subong. Gina-check niya kay number 1, merkado was sirado ang mga major public markets diri sa Bacolod. Bangod man sang schedule nga disinfection every Sunday. Ti promote ang public, di may idea na nga buwas alas 8 na ang curfew. Kag nanong say diri sang public man. Aksyon Hotline. Let's have Aksyon Alvin Grava sa patrol. Patrol reports. Aksyon Alvin, kumusta da? Aksyon ang sitwasyon diri sa area sang Burgos sa public market ang ginadagsa sa gyapon sa mga pila ka mga kautoran naton nga pamanaklon. The same ang mga nagabaligya masako man sa sining aga adlaw sang Sabado. Buwas nga adlaw Domingo patuman na aksyon na art ang Executive Order number 52 no ni Mayor Bing Dinardia in relation diri sa temprano pa nga pag patuman sang curfew alas 8 tub alas 4 sang kagahon. The same ang tatlo ka mga major markets sa siyudad sang Bacolod ang sirado. And let's see, diri sa area sa Burgos Public Market Action Art, niyara of course is daan, baligya sa mga panakot, mga baligya sa itlog, groceries, kapihan. Now, amat-amaton tani sila Action Art pala. Ang pabangkot na kabalo na sila, ang public nga may alas 8 na buwas? Oh, yes, sir, Action Art, no? Diri may gabaligya mantika, baggabaligya itlog. Sir, aware ka nga sarado buwas nga adlaw ang inyong quarter? Sir, kabalo ka, sir? Ilawak siyang sa babaw. Oo, sa isang Burgos, sa market lang. Di kabalo na kabalo. Oo, malaya ko yung isa. Ano mahampan mo partisi ni sir? May naging mo para matiluan ang Burgos. Yes, Action na art, no? Si sir. Kabalo siya kung ano oras ang curfew, boss? Ikuantanuan sa ibang Action art. Nag-amat-amat kita kay pagkado naman kita sa panakutan. Sir, gabaligya ka din? Oo. Kabalo ka kung anong oras ang curfew lang? Why ka? Ha? Uy ka kabalo. Uy sa kabalo Action art. Tapos kina siya boss kung maglulagaw na siya. Balo mo, hasta lang boss alas 8 sa gabi. Umpisa na sa curfew. Alas 8 sa gabi, matugod na, no? Oo. So, hindi na sa malagaw. Hindi sa malagaw Action art? Okay. Ay, sorry. Ako pa nag-sorry. Natapakan ng tiil. Ano yung tapakitil mo? Oo. Amat-amat naman kita. Inaya Action Art, kabaligya sang sa mga itlog, panakot. Diri kita naman labay sa manukan. Try sa manukan, sa sir, no? Mamangkot lang ko, Gamay lang naman ni sir, Sir, kabalo ka mo nga sarado, buwas nga adlaw diri sa merkado? Oo, sarado buwas. Ginannounce mo nila. Ginannounce. Oo. Kagapon ginannounce nila. Ginannounce. Oo. So, wala ti ano mahambal mo sini sir, ti sarado? Yo, wala tamay may mo. Para man sa dire kay ba disinfect mo sila ko no. Para man sa dire. Kabalo siya kung anong oras ang curfew, boss? Pero, sir, kabalo ka kung anong oras ang curfew, buwas nga adlaw? Sugod karon mga alas 12 sang kagahon ko na sa buwas man sang alas 12 man sirado sang kagahon. Bali man din na gid sang alas 4 mo open. Hindi, ang iyan niya closure na sa merkado, pero ang curfew wala? Ang curfew mismo closure na siya mo. So, ang curfew ya, kabalukan na anong oras, sir? Do alas 10 man. Tapos gid. Alas 8 na ba? Oo. Mayo kayo naman ata. Good. Action art sa Manukan. Walang, no? Ang may... Ang ato mga national bin, nga ginaamutan because randomly, gusto tayo baloon, kung bala may idea ang public, basi buwas bla, obra na sila randadi gyapon, nga binilay, kung alas 10 gyapon bla? Oo, isa pa na action art. Bangod sa kalipot, sa tiyempo, mo nga ginasigi-sigi, ginaton, ganit, di bulig naman sa city mo, para ibaloan tang pulso, damong idagali ang way kay balo. Wala na kabalong, ang umpisa sang curfew buwas action art. Alas 8 na? 8 o'clock. Okay. Pero sila gahambal yung isa to kagina pa mangguta, way siya kabalo. Ang isa gahambal, alas 10.
let's see sa iba naman. Duwa na lang, be. Duwa na lang kay ngagawon ko si Sir P. Colonel Pico Dudugay. Sa utanan, ma'am, aware ka nga sarado, buwas ang merkado? Amo nang ano din sa amon nga head supervisor sa market, Burgos Market, no? Nabuhat nga adlaw bilog wala gikuha, wala man ta di sa sulod merkado. Anong rason? Bangod kay damo nagituno subong ang positibo sa Burgos. Diyos. Oo. Ang curfew, by the way, kabalo ka na. Ang curfew subong halin sa alas 9 sang gabi. Ito. Alas 4 ang buhay pakato Libertad. Yeah, in Bato, suno sa alkalde, Executive Order number 52, masugod na, sumugod buwas nga adlaw, alas 8 na sa gabi. Sa gabi ang curfew. So, pigado sa mga tao nga mga vendors diri sa merkado. Bangod mag-amo na ang timpo. So, buwas sa gabi, wala na, hindi na kami pwede kapangumpra sa Priska nga sa Lunes. Wala, dutay kayo ang makumpra ng bangod sa taipit sa oras pakadto sa Libertad. Sige, salamat. Salamat. Sige. Aksyon na Art. Sige. Isa na sa mga reaksyon, mga Ipamangkot ko na karon dugay sa pulis tadi ko na pa rin na nagkapangumpra to sa Libertad sa Bagsakan nga naging ngagaw pa. Ha? Aksyon na, sa isdaan na lang. Sige ba, isa na lang. Oh, isa na lang sa isdaan. Kabalo ka nga sarado buwas. Sarado. Ha? Sarado ko na buwas. Sarado gid buwas. So, na-inform din sila Aksyon Art, no? Nga sarado gid buwas. Pero isa na lang ka pamangkot. Aware ka nga sumugod buwas mas temprano pa ang curfew? O hindi, pero? Ha? Depende kuno. Oo. Nagdegat anong nabalaan mo gid? Anong oras ko nabalaan mo nga dapat alas 10 santi din naman ha. Alas 10. Ati buwas siya alas 8 na. Ito may tanay mo kailan na hindi ka nakaladaw. Hindi na. Ito may mo kailan na iya. Hindi na po magwa. Ayos sige, salamat kid, no? Ayos na. Oo. Aware kay Bangod ang market supervisors, nagpabalo natin prano pa, even kahapon. Sa closure na yan, sa merkado, sa mga vendors. Pero, in terms ng curfew, halos tanan Aksyon Art. Daw, hindi pa sila kay balo May ganing nagpay balo ka? Oo, may pa. Sige, Aksyon Alvin. No? So, Aksyon Art ang pinaka mga sitwasyon diri sa area sa Burgos sa public market. Apat ka mga lugar, no? Utanan, isdaan, biligya manok, kag of course, ng panakot. So, rekta diri sa Burgos Public Market, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Now nga itong tinutuyo diri, nga maware ang public. No? Mangon kiti may ara sang penalidad in kaso madakpan ka mo. No, under sa sining ipatuman nga adjustment sang curfew diri sa syudad sa Bacolod. Di ko na kayo mo kay balo ba si kibot kay boss galagaw-lagaw ka ikaw lang isabla o kung di ka naghalin nagabihan ka. Amo na siguro nga tisulod ba lang si Diaz pero ba si isa ka balasang madakpan? Aksyon Hotline. Baloon tara karon kon ang kapulisan ta may instruction na sa ila nano ini karon lang adlaw may mga rekorida pag himuon no kay bas hindi mahingagaw bla no hindi mahingagaw paibalo sa sining nga mga sa publiko kun ano gid ang angot sining bag-o karon nga executive order gin papanaog sang alkalde kag basi buwas damo ang magkaradakpan. Okay. Damo buwas ang magkaradakpan. I-try si Colonel Binyas, may ba si kabugtaw naman kag may obra siya aksyon anayon ta lang siya. Si Colonel Binyas kung anong advisory niya man. Kag buwas of course, damo ni maglilibot mo nga mga miyembro ng PNP sa pagpatigayon sang operation against sa mga violators sa idalom sining Executive Order number 52 nga ginpapanaog
ni Mayor Evilio Bing Lunardia. Actually, naulihin na gani kita sa Iloilo. Kaya ang Iloilo, nauna na to sila mo. Nga nag-umpisa man sang implementation sang curfew. No? Sang curfew. Ang ila dito yati nagligad pa nga, mga inadlaw, 8 o'clock na sa gabi, ang ilaman nga curfew. Tiway tamay mo. Ni ang aton malang nga mabuligan tan lang inform ang public, bangod at the end of the day, kooperasyon sang tanan, no, ang aton gina paabot. Ti sa sining kooperasyon, kung mayara sang ginapatuman nga kasuguan, ti dapat ginang public magsunod man kagang pulis isa diri nga nagabulig patuman sini. Online sa hotline. Ayon ko lang, bisan da lipot gid lang ang tiyempo sa aton sini BCP o Director. We have Police Colonel Attorney Henry Binias on the line. Sir, may nga aga sa imo? Yes, sir. Good morning, sir. Good morning, si Aksyon Art, dari sa Aksyon Radio, Bacolod. Sir, diyo tayo lang kay Tibas, maumpisan na ta sang pagpatuman, Executive Order number 52 sang alkalde. Actually, nag-check kami sining nga aga, do kumulate na bala nagwa ining Executive Order sang alkalde, kagabi, ilang namo na baton magani, ang information, damo pagidway nakaibalo nga public, pero buwasan may ma-operate na yung aton kapulisan? Yes, buwas sir, ang plano namon buwas, actually mag-meeting tao karon sa hapon sa mga chief of police naton. Buwas, kuha lang natin na siguro i-notify ang public through sa mga rekurida namon nga amo na may bago kita nga kwan, bago kita nga executive order. Pero ang mag-umpisa 8 sa gabi sa alas 4 sa aga. Okay. So from 8 o'clock siguro, from 7, mag-start kami siguro mga 7, inform mo ng public through the corrida nga muna, may bago kitang executive order para hindi man sila ma-surprise. Then by 10 o'clock, masugod na kita sang binakpanay sang curfew, considering nga may ordinansa nga mag-start by 10 o'clock. Okay. So, buwas, wala lang anay isang dakpanay sa mga 8 o'clock, pero pag-start sa mga 10 o'clock daw, namo na ang kuwanan nato yung dinakpanay para at least makuwan mo ng public nga ma-aware. Namo na may nag-start na 8 o'clock ang kuwanang curfew. Okay. So, bali, that includes sa mga public transport, kinanglan umpisa buwas sa gabi, alas 8, magarahi naman sila. Bisan taxi, hindi na kinanglan magbiyahe. Wala ko pa mabasa gid ang letter sa executive order, sir. Ang nakunan ko lang may 8 o'clock. So, okay. Naon natin kung ano cover sa bagong executive order. Pero ang mga na-inform ko in advance nga ang umpisa sang curfew is 8 o'clock. Sir, sa katapusan, ang imo na lang liwat nga pagpaibalo pagi sa imo sa pumuluyo diri sa Bacolod para nga at least makabuling man kami campaign sa BCPO kay base maayawan man libot karon ang mga men mo sini paibalo sa pumuluyo naton about sining ipatuman nga curfew sa Bacolod, sir. Well, gusto ko lang tani ipabalo in advance ng bago kitang executive order. Tumano lang natin subo ang kung ano man ang mga ginasugo sa atong otoridad ini para ni sa aton nga kayuhan. Sa subong ginasulit ko, wala sang vaccine, wala sang pulong sa virus, kag nagkaka positive na mga kaso diri sa syudad. Ang ginapangayo lang din sa gobyerno subong ang atong kooperasyon, observe natin ang physical distance, kag tawag diri kang mag-observe kita ng proper hygiene, then ang pagsuksok din sa face mask. Amo lang ginapa natin subong nga mag-ooperar kita. Wala na sa ibang solusyon kundi ang atong disiplina at kooperasyon din. Yes. Ang sino man nga madakpan, in kaso giman, halimbawa, boss no medyo ipaiwa lang na yung dinakpanay sa 8 o'clock pag alas 10, pwede ka na mapriso sa luwas ang penalty, no?
Well, file lang gid naton sang kaso, kay hindi man na tawag diri, pero dalon gid namon sa police station para investigaron. Then, prepare naman ang kaso. Kung just in case nga, kung hindi siya magbayad sang multa. Okay. Sige. On that note, Police Colonel Henry Binias, Attorney, salamat ki sa time. Good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Aksyon Hotline. Teka mo dira, no, sa publiko, sa way pa makaibalo, sa idalom sa ginpagwa kagabi, actually gabi na kung magani na bato, ng Executive Order number 52 series of 2020 and Order implementing City Ordinance number 934 series of 2020 o Bacolod City entitled an Ordinance amending City Ordinance 927 series of 2020 entitled an Ordinance requiring mandatory observance of non-social period in all public places in Bacolod City during the emergency caused by the pandemic o COVID-19 pandemic and providing penalties thereto. Tandaan ta, nga ini nga ginpapanaog nga mando karon executive order sa alkalde may ara gid sang responsibilidad o kon balayran kadiri nga multa kung hinali ikaw ang madakpan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Oy, good morning dira kay Robert Ledesma Garrido. Gamonitor siya karon nga aga, araman si Ma'am Nelda C. Guanze, kag si paring Jeffrey Shokon. Kumusta ka na po? Manet Jan Gregas Abilida. Gamonitor man si Sir Arnel Deles sang Police Station 6. Dan Islapor o Gia Mariho Dan Disoyo and the rest sang mga pamilya dara, no? Kay Rico, kay Agare, no? Good morning man. Gary Hodan, gamonitor sila, subong sila ng Vic kay Sequenza. Si Manang Jean Pabilio, gamonitor siya, lockdown man sila kuno 3 weeks, sila ginobrahan to. Okay. May Mar Fernandez Estrella and the rest sang mga members sang Operation Tulong Task Group pa, may nga agagid sa inyo. Abi Abrasaldo Cadimas, may nga agaman, no? Harap man si Tito Birong, gamonitor man, paring Sindoy Ransi, may nga agad dira sa inyo. Sir Ruben Lugarta, dira sa Pongso de America, may nga agad. Aksyon Hotline. Grabe, gino, konparti, speaking of COVID, bala, ang latest, bisan man grabe man ang exposure sa iban sa mga upod naton sa media, may ari kita upod sa media, hindi diri sa Aksyon Radio nga nag-positive, no, ang RT-PCR test, and we are praying nga makarecover siya, no, kay actually asymptomatic man nimo ang upod naton sa media nga nag-positive, kasi manuwa ko pa blaw. Aksyon Hotline. Kasi manuwa ko na siya mo Noy, kuhan gida, no? Paningwa gid nga kung mga symptomatic ka, kuhan lang pabakod gid, no? Sang lawas. Amo gina, kay ti part ni siyang trabaho, tan di ta pwede nga magtiner lang sa balay mo. Ang aton diri, ti parang nga mapadayon ang aton serbisyo sa pumuluyo, amo na nga, padayon mo kami ka nagagwa, kang nagapangalagad sa inyo. Online sa hotline. Arayo kay para at least maklaruan ang Bago City, kay sining audto gali ay stand corrected ang ambal ko ina buwas pa. Buwas gali sila marisyom ang operation sa Bago Public Market. Kag sining audto may ara schedule nga decontamination or pagpang disinfect dira sa inyo merkado publiko. And joining us this morning ang ila sining halangdon nga mayor. We have Mayor Nicolas Yolo on the line. Mayor, good morning. Si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, Aksyon Art. Salamat sa pagtawag, no? Kag mayong aga sa imo, kag sa imo tagpalamati. Sir, para sa benepisyo sang bagunhon, kag sa mga kaiping malugar, kabalo ko mga iban nga taga Valladolid, even diri sa part sang Bacolod, iban taga Murcia, galakat po na si imo, gingagaw pa bakal kon para magpangumpras merkado nyo da. Karon sa udto ni sa mayor, no, maumpisa ang closure kag decontamination da sa inyo merkado. Oo. Yes, Action Art, no. Actually nang regular malang na naton nga mga ang pag decontaminate, no. Okay. Actually kung gabi isang una ato na gina decontaminate man, pero so mahapsa naman gun kada gabi gid amo na nga general cleaning na lang sa subong hapon. So importante maginaya nga kapin pa ang tindahan dapat ma-decontaminate ginaya regularly. Oho, kagti kabalot nga tananda mo na siya ang isa sa mga
lugar o kon public place nga pero may gidya damo ka kadto nga tawo mo. Oo, correct ka kusunar ka. Muna nga sang nagligad aton man nga City Hall, aton gid public places, easy to it nga gina regularly decontaminate naton, disinfect naton. Okay. Now, Mayor, masip lang ko very quickly. Kay siling ko sa record, Blasang Province, ng Ginpagwa, Bago City is one of nga nagtap no, sa mga cases. Kag may ari ka mo mga ang pag-insindi ko, luwas sa ilisay, do mga local case na kamo because of their exposure. Subong ano ang status nila, Mayor, kag paano natin gina-address din kayo nagamamat ang damo ang record nyo na, no? Well, like any other province or LGU, halin sang pagsugod sang aton ning balik probinsya kag hatid tulong, siyempre ang mga LSIs kag ROFs naton, hindi naton hindi pagbatunon, no? Kasi kagadira sila sa amon. No, but sa tutuod lang 47 as o 56 na kami. Ang amon hindi lang naki 45 ang may duwa na, may 11 na nga nagdugan daw 56 na kami. Wow. But consuelo naton is that most of them ara sa quarantine area naton, facility. Kay kung ang aton protocol di pagbulid sa aton probinsya nga pag-abot sa LSI naton o ROF at entry point gina-swab na sila. At gason dinadala sa aton quarantine facility para magulat sa resulta. Okay. So ara na sila nga daan sa aton quarantine facility at nag-abot ang ilang negative positive na resulta. So ibalik na naton siya sa probinsya man facility para sa kung asymptomatic siya, sa facility lang siya, no? Pero hindi na ito maligar. Subong we already have 4 cases of local transmission. Buti nga nun, daw wala na travel history, pero may exposure sa positive, no? Okay. Ang Mayo lang dati tungod nga ang ila lang close contact hindi magid damo, no? So bali ang contact tracing ta hindi ginabudlayan kay tungod nga hindi magid damo ang ila contacts. Pero ang aton ng positive cases 56 na da, pero hindi na tanan active cases. Kaya may ara na da recovery nga halos tunga sina naka-recover na from the virus. So meaning sila nga naka-undergo na sila 2 weeks, at least 2 weeks nga quarantine, kag ang succeeding nila nga swab test na negative na. Ay, very good. Halos tunga sa 56. Ako na. So, at least kami kay mas damo taga-bago nga gadinturar sa ibang nga mga lugar. Gani, no? Hindi ta malikawan na to, kapin pagid ang mga nagapalauli da bisan gani Bacolod the same thing, pero mas worrisome diri kami kay ti damo ya mga local cases, even the kuan nagligad DOH nagambal nga ti bisan sila mismo nabalaka man sa status diri sa Bacolod, no? But why man ni order nga limbawa para sa inyo da mga pumuluyo kuan ng anay ganagano ng anay ang paglagaw partikular na Bacolod City? Correct, ara ginagyapon na wala kita kulang guro sa pagpanumdum sa aton nga pumuluyo. Okay. Ang the best gid nga advice is kung wala ka man lang importanteng himuon sa sagwa, dinner ka sa imong balay. Ako ginang number 1 rule nato, stay at home.
Huwag ka lang kung may balaklon ka nga bulong o mabakal ka pagkaon. Pero kung wala, hindi ni oras para maglagaw o para magbisita, baskin sa imo nga mga kapamilya o imo pamilya, hindi ni subong nga tion. Kaya tungod nga wala sa kabalo kung ano, ang spread sa virus, siyado ka dasid. No? So, kita aton gina-enforce naman, may mga force multiplier na kita nga galibot o kung sa aton pulis para magsaway sa mga aton pumuluyo nga kung ara sa sagwa, dapat face mask yun, no? Kada hindi magpalapit sa kada sa tagsa-tagsa, inanan may social distancing gid. Amo lang gid na ang aton nga panagang sa ining nga virus. Mayor, finally siguro liwat ang imo sining nga reminder sa mga pumuluyo dira sang Bago City. Okay, so sa aton nga pumuluyo sang Bago City, ang makatap na sinisang aton nga virus nga ginaatubang subong, ang pandemic nga ginaatubang naton, kita man mismo. So, dapat sundon din naton ang advice ng aton nga mga health authorities, labi na gid sa pirmi maghinaw, wearing face mask sa publiko, kag social distancing. Pero may panawagan ko sa aton nga mga LSI, no? Kapin pa ang ara sa taga Cebu, kabalo ko budlay subong ang inyo sitwasyon kay dugay na kamo sa Cebu. Pero rest assured nga coordinate kita sa aton probinsya, kag ang probinsya naton ga-coordinate man sinyo, kag matagaan kamo sang ayuda para nga kay tungod nga close ang border mo, Cebu and Negros Occidental. Pero yutay lang nga pasensya dira sa inyo, maghahatag sa inyo para nga mapiantian man ang inyong sitwasyon dira sa Cebu. Okay. Mayor, salamat sa time pero may istorya sa Aksyon Boy si mo of air. Hindi mo lang pagbutang anay mo telepono, Mayor. Okay. Sige. Salamat kid Mayor Nicolas. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Tiyan mo na, at least ang panugyan sa mayor yun na kooperasyon. Amo nang importante gid sa mo. Sunod kita sa health protocol ang ginapatuman sang tanan nga mga LGU. Kag dapat gid panumdum kita. Hindi kita matag kumpiyansa. Bisan maambal pa ta, ubra ka na imo ya paminsar gid nga COVID na kuno symptomatic ka wa malang na iya. Tigaling pamilya mo ya karon nga matapikan nga basi may masakit. Kag take note nga kon may ara nga daan sa nagasupred sang masakit sa pamilya mo, may nagamasakit, pwede gid siya mabutang sa risgo ang kabuhi niya. Aksyon Hotline. Bisan ano lang nga balatian, mapatay ka, kapin pa ining virus, yung away niya pa sa karon na bulong. Aksyon Hotline. Morning lang sa kay paring Chupoy Magbanwa, kay Lipong, dira sa Macau, China, si Madam kuano ginatamyaw yagid Ilma Lusok. O sige, paring Chupoy, kumusta ka na da? Ernesto Rigazzo, may ngagaman, thank you for listening. Roberto Hiraposco Caraballo, sa haba kanduni sa may ang ginatamyaw ya, Ruben Del Rosario, lantaw sa kanong programa sa Mulubulo. Okay, mga Del Rosario family, kag tanan nga taga Mulubulo da, good morning sa inyo. Morning kay former Kagawad Tony Hordan, kag sa upod ko sa council, Kagawad Teresita Hordan, nga monitor man. Mga pariente na sa mga pakaisa ko, ang tagainubaan da. Aksyon Hotline. Labayin Eduardo Jr., Maverick Saint, si Labayin Eduardo Jr., ara siya sa Doña Juliana. Si Sir Maverick Saint, ara naman sa din siya yaman. Ginatamay si Nanay Paring Cruz. Si Paring Martin Gonzales, morning. Si Hailey Pidjongko and Arlene Ong. Karon na, tingwaan ta, maka-update sa taga sa taga DSSD kung anong kanamuon sang na-distribute na nila, tapos ini ang target nila by tomorrow, pitsa 9 sang Agosto. Aksyon Hotline.
2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalang na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sir. Alfredo Lim, no? Nagpositibo man aksyonan sa COVID-19. Bagay, doktor ganin, di gani ka salbar, no? May ara gani mga doktor nga nagakalamatay gidi ha. Action Hotline. So sa aton mga ka-action reminder talaga, no? Sining nga weekend, kabay pa, cooperate kita gihapon kag magbulig kita sa gobyerno pagi sa pagsunod sa health protocol. Action Hotline. Why na tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalaga, no? Hindi ko malabutan nga mensahe, pasensya gid. Ang akon lang reminder sa inyo para nga mangin mayong kondisyon sang lawas ta magpabilin kita nga healthy. Ang produkto sang Dr. Alfred sa muning ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa